mapapolitika, ikaayong lawas kat iban pa. May problema ka bala sa pangabuhi, problema sa pamilya, upon problema sa paghigugma. Ari na ang programa nga magahatag sang kasadya, Tonight Show upod kay Jerry Lee. NJ Lolo ang aton paborito, magpamati ka na sa radyo para magkompleto ang gabi mo ipa, utwas ang imo problema. Magtawag ka na sa ila kay Jerry Lee kag J Lolo, handa nga magpamati sa imo Tonight Show. Sa K5 News FM ang kampiyon nga istasyon. Miloy, may problema ako. Simple lang ang problema mo, Pre Ilyong. Tawag kay Jerry Lee kag kay J Lolo. Ay, gusto. Hinihimo ko ng tanan. Lo, naging baylo niya ako. Lo, nga nagakatabuhin sa kalibutan. Ano ang rason sinitanay? Ari na ang programa nga magahatag sang kasadya, Tonight Show pud kay Jerry Lee. NJ Lolo ang aton paborito, magpamati ka na sa radyo para magkompleto ang gabi mo ipa, utwas ang imo problema. Magtawag ka na sa ila kay Jerry Lee kag J Lolo, handa nga magpamati sa imo Tonight Show. Sa K5 News FM ang kampiyon nga istasyon.